si Dr. Francisco Duque III nga kon may COVID patient kag close contact ikaw nung kakagin magwa sa imo sining puluyan agod nga magbuto. Pero sa nagligad hambal man sang Comelec dito sa national nga may mga isolation facility kita nga dira ipahamtang sa polling center agod i-secure ini sila. Pero sa kalaparon balasang buluthuan kag kadamo sa magbuto, attorney. Ano gid ang istorya sini attorney kay subong pa lang ang aton nga mga butante medyo may katahap sila sa sining statement, attorney. Actually, mato. No, nga kung na COVID positive kaya, mania, hindi ka kagawa sa imo quarantine or isolation. Yes. Karoon. Daligid lang. Anto action doors, tawagan tabi lang sa attorney, magi tabi sa telephone, abe, medyo kanugod gid sang palayag na attorney. Action Hotline! Balikan ta sa attorney Salazar kay gusto tani tapuson subong ang istorya regarding sinig kay purti na ang listahan ay subong. Purti ng listahan ay subong sa mga botante, ang kamangay, ang pasiktuhanay, sino giblang imo sining mayor, sinong vice mayor mo, o dapat amo kagini, amo to. Action Hotline! Deporte na nga kamangay subong pagkatapos pagabot sa eleksyon di kay mo butog li kag pwede naman nga paligis porte nga paligisay na subong sa panahon sang eleksyon mga ka-aksyon ano. Action Hotline! Ay puwerte yati amo pa ni ang mamroblema kapaiya sa adlaw sang eleksyon. Actually ini nga mga hilikoton mga ka-aksyon do simple na gid man lang tani ni sa aton sining Commission on Election mo no. Why na gid man ni dako tani gid nga problema gid sa ila kay sunado na niya sang Comelec ang ila sini nga trabaho pila na katuig ang eleksyonan nga naagyan kabalo na disla santaran nga tikang o galing umintra lang si COVID-19 mo. Balikan tabi si attorney pasensya gid utod kita attorney ha. Yes, bayan, no? Good morning sa liwat. No? Aha, amo to attorney no. So kabalo kita nga ang Comelec waya sang rules dira or guidelines nga hindi pwede ka buto ang may COVID-19 patient ka or close contact. Pero attorney, anong mga ideya nga ginahimo subong regarding sini? Well, matuod na no ang inambal sang DOH nga kung COVID positive ka, hindi ka gid pwede ka boto. Mhm. No. Kay natural no, hindi ka makaboto bangod nga ara ka sa isolation no. Mhm. Ara ka sa quarantine and by law you are prevented no from going out of that isolation or quarantine facility. Mhm. No. Pero sa Comelec naman yung side no, we have established no in relation to the prevention of infection no sang COVID-19, we have established in every voting center Mhm. ang ginatawag naton nga isolation polling place no. Mhm. But this does not apply no or available to COVID positive persons no. This applies only no to voters no nga pagsulod no sa voting center medyo mataas ang iyang temperature Mhm. or may COVID-like symptoms. Amo lang na no ang aton protocol sa subong Mhm. pagsulod mo sa voting center may ara da na hamtang nga medical officer who will be in charge of checking no on the body temperature sa mga botante no? Mhm. So kung wala man niya problema no kung hindi man niya mataas ang imong body temperature magambal kita mataas ang aton di ginabantayan ang 37.5 Mhm. and up nga mga body temperature. Mhm. So kung normal lang imo body temperature, diretso ka na imo ya dito sa voters assistance desk kung wala ka pa kabalo sang imo nga presinto. Okay. Kung kabalo ka na, diretso ka to sa imo nga polling place no. Kung diin nalista ang imong ngalan. Mhm. Pero kung no in the event nga mataas ang body temperature sa katao, well we would give him another chance no papawayo na siya nay. Mhm. Kanali epekto lang sang klima no nga medyo nagtaas ang body temperature, i-recheck na kag kung consistent nga mataas siya. Mhm. Iga-turnover ina siya no, i-assure siya pakadto sa aton nga natawag nga isolation polling place no. Mhm. So ang isolation polling place actually hindi man ikaladlukan no. Hindi man
hindi man gid niya kaladlukan gid nga lugar, no. Mhm. Kundi ang purpose naton diri is of course, no, to separate, no, ang mga tao nga posible Mataas. infected, posible lang niya, Mhm. Mhm. no. At there are reasons man kung nga aga taas ang temperature ng isa ka tao, Mhm. no. So one of this of course is other infections, no. Tapos COVID. Pero tiga paniguro kita nga siyempre ang mga healthy people dito yan, no, ang mga walaya sa mga ginapangbatsag Aha. will not be infected kung may posibilidad ya nga ang cause ng imong pagtaas ang body temperature is COVID, no. Mhm. So sa isolation polling place to, nasiparar lang nato, no. Amo nang purpose tag nasiparar ta lang Mhm. ang normal yang may may normal body temperature sa medyo elevated nga body temperature, no, or sa mga tao nga may mga COVID-like nga symptoms like ubo kay mo ya, no, ginabarukoy ka, may dry cough ka, natural hindi ka to pwede isin-responsible. Okay. Pero sa isolation polling place, sa nasilinggo, hindi siya kaladlukan nga lugar, no, it's just a room, no, or even a makeshift room kung sa diin, no, dito ka, no, pabutaron, no. So ang obrahon sang tao na, no, is to sign, no, an authority for the safety protocol officer nga magkuha sang imo balota didto sa imo nga presinto, no. Kuha nyo to imo balota, ibalik ya sa imo, butar ka, and at the end of the day, no, the election day, ibalik na to sa imo nga regular nga presinto, Mhm. no, kag i-feed, no, sang aton electoral board sa BCM. So amo lang ng proseso, no. Okay. So gina-waive lang nato, no, ang aton of course ang presence sa dito kasi siyempre hindi pwede. Mhm. Kag gina-waive nato ng aton diretso nga mabasa, no, ang resibo nga hatag sang BCM Mhm. once nga matapos mo ang pag-feed, no, sang imo balot sa BCM. Okay, halin sa isolation polling center, attorney, to the percent nga dito siya naga-vote abi, ano ka secure ang iya sining balota nga na syudad na mag-travel ini, although nga within that area man lang, pero ano ka seguridad ina, attorney, may mga bantay kita dira? Mhm. Well, of course, una, no, regular performance on duty. Wala man namin ko. Ang aton nga mga electoral boards actually are members of the DepEd, no. Mhm. In Manila ni pagisugwala ang ila Yes. nga trabaho, Aha. para sa ibang nga tao. Ikaduwa dira, ang amo na nga mga balota, no, will be inside an envelope, no, silyado ina Mm. kagdalon dito sa pakadto pakari, no, sa imo nga regular nga polling place o konpresinto. Mhm. Okay. Amo nang ginapaintindi naton kabalo kami mga watchers bala, attorney, halin sa tagsa-tagsa ka mga kandidato nga tam-an ka alam kung kaisa ang himo sang mga electoral board sa tunda nga husto daw himuan pa sa lain nga istorya kung kulang sa pagpaintindi, no. Pero this morning amo na silyado na envelope ina pagsulod to abrihan sang teacher kag igulo sa BCM. I-announce pa na siya, no. Yeah. Damo Even sila. ang receipt, no, ang pagbaton kag ang pagguro sina i-announce mo na sa electoral board. No, Bauti nga ari may nabaton kita diri, no. Aha. Nga baluta halin sa isolation polling place, Aha. no. Amo ni sila kadamo, no. O aring may mga envelope siya silyado ini, no. Ibuksan ta, isulod sa BCM. BCM. O i-feed naton sa BCM. Bao ka And well, of course, entitlement na yan sang watchers kay ilan yung trabaho mo, no. Ang magbantay, no. Kag kung may mga question sila, of course, they can always approach the members of the electoral board, no. Para nga i-file ang ilay ang observation. Aha. Dito, attorney, sa may ara sang COVID patient abi or sa mga puloy-an, diri sa aton sa Negros, pag-intindi ko do 11 na lang kabilong ang aktibo nga kaso. Ini sila, attorney, maybe nagdugang sa trabaho nyo nga pangitaon ni sila kundi ini sila kag i-monitor ang mga close contacts nila basi nagwa gid ka nag-vote, attorney. Well, actually, hindi na namon trabaho, no. Trabaho yes, na yes. nga sa aton nga health authority. Health authority, no. aha. Kag of course, no, kung may COVID positive patient kita, kag may mga close contact kita, no, ang pag-imponerya sang lahi, no, on quarantine, ara na, no, na-lodge sa aton nga mga health authorities.
So kami amon niya sa Comelec, ang amon niya tindiron, ang ara lang niya sa Polling voting center. centers naton. Okay, amo man lang ang amon nga gusto'y pabati sa publiko kay nabalang ang iban kadamo gid sa naga pinamangkot attorney. So kami siling ko, kami di kami authority, hiway kami sang abilidad nga magsabat dira abogado sang Comelec ang aton sini nga pasabtan. Well, actually, yes. bayan kadamo sang disinformation sa subong, no? Oh, yes. Sa pagina. Especially nga nagahilapit na ang election, no? Mm. There are actually videos, no, nga nangin viral na, no? Mhm. Nga tiga-require ko no sang face shield, hindi na matuod, no? Ga-require ko no sang vaccination card, Aha. hindi man ina matuod, no? Mhm. All you have to bring, no, mandatory na nga mag-wear ka sang imo nga Face mask face na lang. mask. Yes. amo nang basic lang Oo. nga kinahanglanon naton. Kung And willing as sila. much as possible, Mhm. kung may ballpen ka ang extra, you can bring your own ballpen. Yes. Para nga, kung magpirma ka sa EDCBL, no, Mhm. imo ya exclusive ya sa imong imo ballpen. Correct. But just the same, no, ang COMELEC may ballpen na ang na-provide sa kada presinto. Mhm, mhm. No. Hindi man kita gusto nga magatag sang added burden sa mga Budantita. pumuluyo naton nga ti wala ya sang ikasara nga magbakal sang ballpen. Aha, aha. So we'll be providing them ballpens, no, decontaminate lang naton na every after use. Yes. Kabalo ko ining si COVID part na ni subong sang trabaho niya sa Comelec kung paano talikawan ining si COVID for di nga dugang sa trabaho niya sa inyo, sir, no? Sa pagkadamo lang. Well, we have to adapt, no, just like other agencies of the government. Kung sabagay, dugay na yung duwa nakatuig ng COVID sa atong diri, no. Aha. And we are just practicing, no, and we encourage others to practice ang minimum health standards and protocol lang about that. Aha. Kung may mga hulugasan na, panghugas ka mo da. Okay. Kung may alcohol ka mo, pang-alcohol ka mo. Mhm. Diba? Kung na-require ka mo nga, hindi ka mo tipon nga lapitanay ka mo, dapat atagan naman sa distansya. Yes. Actually, these protocols, no, are not for us, no. Mhm. These are for our own good. No? Yes. Attorney, pila ka adlaw ang nabilin elections na so far diri sa Negros. Kumusta kita? Ready na kita, way na sang mga kung ano pa nga hilikoton nga maka-problema, attorney. Go ahead. Mhm. Well, ari na nga aton nga mga machines, no. Of course, hindi man nato na mabukad. Ang label man lang ginabasa naton. So kung labeled na yang intended for the clustered precincts, dito nato siya i-deliver, no. Amo man ang mga other election paraphernalia and supplies. So, sa machine siya, mabalanta kung may nagtala ng machine siya, mabukad ka na dito eh. Mhm. No, kaya the only instance na mabukad mo ang box ng BCM is on the day of the final testing and sealing, no, which is on May 7. Mhm. No? So, well, sige daman, no, mag-respondi ang COMELEC, no, kaupod sa atong kapulisan, kaya atong UST, kung may mga misdeliveries, no, sa BCM. Mhm. May gina-establish kita diri subong nga technical hub, no, kung may mga problema kita sa SD cards, ari na diri sa akong opisina, no. Aha. This technical hub will be manned by DOST and DICT personnel, no, Mhm. based on our guidelines. But closely under the supervision, no, of COMELEC personnel. Ang sa ato naman mga ballots, actually our ballots are already with the municipal and the city treasurers, no. Pero just like the BCM, ang ballots natin dalaan kakuha ni siya eh. Election day niya pwede lang buksan, no. Mhm. But we are trying to verify, no, kung ang mga balota naging deliver naton sa mga municipal and city treasurers, Mhm. no, insakto, no. So ginapatawag nato ng mga parties, we will try to open ang box na, no, nga makita lang naton kung anong iyang mga ballot IDs. Mhm. So practically, no, preparado na ang COMELEC security, no, ginatugyan nato na sa atong PNP and the AFP. The matter of security being their expertise, no. Aha. Siyempre, we in COMELEC also validate, no. We do not just take anything hook, line, and sinker, no, or as a gospel truth. So, ginatry man nato, no, coordinate, no, ang aton ng mga partner agencies, so, para nga mapasiguro naton nga mangin orderly, no, Mhm. mahilway kag malinong, no, nga atong election sa palabuton nga
Lunes sa dason semana. Lapit na gid lang. Aha, sige. With that, attorney, salamat sa serbisyo may aga kababuhay ka, attorney. Good luck sa aton. Thank you, thank you. Action Hotline. Attorney Roberto Salazar,